Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring aton top story subong nga adlaw, August 26, 2026. 22 ka mga eskwelahan sa Negros Island region gintugutan sang CHED nga magpasaka sang tuition. Kaso sang kinawatay sa Bacolod nagdamo problema sang PNP kay ginapost na sa social media kag wala gina-report sa ila. Vlogger kag iya live-in partner dakop sa buy-bust operation. Masobra sa 40 milyones nga balor sang smuggled nga sigarilyo kag quarry equipment na kumpiskar sa Moises Padilla. Kag sa good vibes, lagawan ta ang ginatawag nga yahong-yahong nga palaliguan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may 650 ka mga free Wi-Fi sites ginlusar sa bilog ng Negros Island region. 352 diri ang sa Negros Oriental, 226 sa Negros Occidental, kag 72 sa Siquijor, base sa impormasyon sa Negros Oriental page. Ini ang mas magahatag pagid sa mga komunidad sang duga nga higayon nga ginatuga sang digital connectivity. Sini lamang ginpatigan ng ceremonial launching kag acceptance sa mga free Wi-Fi sites nga mas nagapalapad pagid sang access sa internet connectivity. Gintiglawa si Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbaria ni Provincial Tourism Board Executive Director Woodrow Makiling Jr. nga nag-deliver sang message of support. Si DICT Secretary Henry Roel Aguda ang nagserbe nga keynote speaker. Yara man sa okasyon si Negros Oriental 3rd District Representative Janice Degamo. Magluwa sa internet access ang amo nga initiative ang nagahatag man sang ligwa kag duga nga mga higayon sa patag sang edukasyon, employment, government services, entrepreneurship, communication kag innovation. Ang pagbutang sa mga free Wi-Fi sites ang nagapakita sa commitment sa pagpasiguro nga wala sang komunidad nga mabayaan sa digital world sa karon. Sa number 9, kaso ang dengue sa Bacolod halos 50% ang ginubo. Sa pinakaulihing nga data nga ginpagwa sang Bacolod City Health Office, humalin Enero tubtob Agosto 15 sini nga tuig, may 389 ka kaso sang dengue sa syudad kag isa diri ang napatay. Ini ang mas manubo kung ikumpara sa 743 cases kag 5 deaths sang parehas nga tion sa tinalikdan nga tuig. Sa pihak sini, ginsiling ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environmental Sanitation Division, nga bangod sa pag-ulan-ulan, kinapaabot nga magsaka-liwat ang kaso sa dengue sa syudad. Humali na Hulyo 19 tubtob Agosto 15 sini nga tuig, may 130 ka mga kaso sa dengue ang na-record sang CHO. May pinakadamo nga kaso sang dengue amo ang Barangay Mansilingan, Handumanan, Estefania, Singkang Airport, kag Manago. Ginapangabay sa CHO ang publiko ipabili ng katinlo sang palibot kag likawan ang stagnant water. Dugang ni Tan, kung madamo sang lamok nga nakita sa palibot sa palay, gilayon nga pangitaon ang posible nga breeding place sang lamok kag tinluan ini. Nag-aabiso man ang CHO sa mga ginikanan nga gilayon ipakonsulta ang ilang mga bata kung nagahilanat ini sa sulod sang isa, tubtob, duha ka adlaw. So we have noticed nung may mga bata na even 1 to 2 days naghahilanan, dapat magpa-check up kita dayon. And kainumun na sila sa paracetamol, and aside from that, plenty of fluids again. We have to remember, especially mga bata, because they refuse, no? Kapalumatay lang sila. Tingwaon na give niya. Even on the first day, nga nagilagnat sila for whatever cause it is, padamuon, tagit sila inom sa hydration solution, which is of course ang resulta kay it will help prevent nga hindi mag-weaken ang ilang blood pressure. Kaya
Sa number 8, lalaki nga nanulod sa balay sa isa ka subdivision kag napatay, wala pa sa gihapon makilalan. Padayon pa nga ginapangita sa Talisay City PNP ang pamilya sa napatay nga lalaki sa isa ka subdivision sa Barangay Zone 15, Talisay City sadtong Martes sang kaagahon. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., hepe sang Talisay PNP, may impormasyon sila nga nabaton angon sa identity sang lalaki apang tugtog karon ila pa ini nga gina-confirm. Nagapagwa ang PNP sa mga litrato sa lalaki kung diin makita ang pila sini ka mga tattoo sa lawas agud makabulig sa pagkilala sa iya. Nagsulod ang lalaki upuring isa pagkit ka persona sa subdivision kag sila ang nakitaan sa mga security guards nga nagatinguha magsulod sa isa ka balay rason nga sila ang ginlagas. Nakapalag ang upod apang nadakop sa mga sikyo ang lalaki kag ila siya ginpusasan. Pagabot sang rescue, gindeklarar ang lalaki nga wala na sang kabuhi. Sunod sa hepe, wala sang entry wounds o kung anuman nga pilas ang lalaki base sa ila initial assessment. Pamapaidalom ang lalaki sa autopsy, agud mahibaluan kung tani ang gintunaan sa nga iya kamatayon. Bangod kinahanglan pa sang consent ang iya pamilya. Hindi pa kami makakandak autopsy kasi hindi pa namon na locate yung family sang napatay, but mayroon na kami initial nga identity pero kantuan pa namon ang balay para ma-confirm. Once ma-confirm to ma'am, mga lang sila pero so kung i-authorize nila kami sa autopsy. Wala man doon to wala kami nakita to entrance na wood na gunshot based dun sa initial nga namon. Wala kami nakita ma'am wound. Wala kami nakita dito nga dugo. But again sa autopsy na natin makita, ma'am. Sa number 7, vlogger kag iya live-in partner dakop sa buy-bust operation. Detained karon sa custodial facilities ng Station 2 ang vlogger kag iya live-in partner matapos sila nadakpan sa buy-bust sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Purok Magtiayon, Barangay 10 sa Bacolod City, Martes sang hapon. Ginsiling ni PDEA Negros Island Region Public Information Officer Agent Keith Capili na si alias Christian, 32 anyos, among subject sa buy-bust. Nadakop man si alias Joselito, 35 anyos, isa ka vlogger, matapos makuhaan sang isa ka pakete sang suspected shabu suno kay Kapili. Na-recover sa operation ang ginabulubanta 50 gramos ng suspected shabu na nagabalor 340,000 pesos kag isa ka improvised tutor na may residue sang suspected shabu. Nakuha man ang buy-bust money, cellphones, 8 ka bank books, 5 ka ATM cards, kag isa ka shoulder bag. Ginakwestiyon sa pamilya sang vlogger ang pag-aresto sa ila himata, pero sunod sa PDEA, ila man ina nga kinamatarong. Kaso nga possession of illegal drugs ang ipasaka sa vlogger. Samtang Section 511 kag 12 sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang pag-aatubangon ni alias Christian. Ang main subject is ang iyang ka-live-in partner. During the buy-bust operation, nang nadala man siya sa operation. May nakuha siya nga isa man ka sa kasasye. We had conducted series of intel and intel validation man kag like teaching surveillance operation until such time na nakakonduct sa successful buy-bust operation. Sa number 6 harvest season sang palay, nagsugod na. Mga manguma nagalaom nga malabot ang target volume. Mga rice farmers sakop sang sur sang Bago River Irrigation System ang nagsugod na sang ani. Maayong nga production ginalauman. Ginsiling ni Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association,
Baga River Irrigation System o kung FIAS in Breeze, may mga mangunguma nga mga 10% na sa ilang nga ani. Pero sa una nga semana pa sang Setyembre, kinapabot nga mangin full swing ang harvest. Sunod kay Limpangog, may iba nga mga Irrigators Association na tigayo na kaani sang 5 tons per hectare. Mas mataas sa Santo Anay 4 tons per hectare. Pero ang target ang mga kuntani magadangat sa 6 tons per hectare. Hindi malikawan sunod kay Limpangog nga may mga tion-gid nga may mga ginatubang nga mapagpanghangkat rason nga apektado ang volume sang ani. Padayon sila nga nagalaom nga hindi sila malabutan o kung maigo sa malaing nga panahon, aguto tigayon malambot ang 6 tons per hectare na produce. Mayo man ang presyohanay sa palay karon, bagay nga makapulig sa mga mangunguma. 24 per kilo, tub-tub 26 per kilo ang presyohanay karon sa fresh palay. Hindi nato malikawan no sa amo ni sa mga period nga damo sang ng problema no nga ato nga manghumayan pero ginalagtaw naton sa patayuyon no nga pag-ani tigasugod pa man lang mo ang nauna siya so mostly anong nagkakauna niya mo sa nagkakadamage sa mga sapat so kabay patani nga hindi man malambot no sang malaing nga tiempo ang nabilin pa nga mga alanyo naton para nga malambot naton ang 6 tons nga ginapangita naton nga para mangin food sufficiency naton probinsya. Sa number 5, hog racer sa Bacolod nagareklamo sa tuman kanubo sa gihapon nga presyo sang baboy. Pinaagi sa isa ka sulat ginpabutyag sa mga nagasagod sa baboy sa Bacolod City LGU nga halos mapierde na sila tungod sa tuman kanubo nga live weight price sang baboy. Sadig sa ilang nga sulat sa slaughterhouse sa Bacolod, yara lamang sa 120 per kilo ang baklanay sang ilang mga buhi nga baboy. Ini ang mas madubo sang sa 165 to 200 pesos per kilo nga baklanay sang buhi nga baboy sa probinsya. Ginapangabay sa mga hog racers ang syudad nga usisaon ang mga traders kung ginatuman gid nila ang mga existing laws kag regulations sang syudad. Sunod sa ila, masami nga nagapamentaha ang iban nga mga traders apang ang mga hog racers ang nagakapierte. Ginsiling naman ni Councilor Thady Saison nga gintalakay na sa sangguniang panlungsod ang among sulat kag gin-refer na ini sa talatapan ni Bacolod City Mayor Greg Asataya agud maaksyonan. Sunod sa iya, posible nga ang paglubo sa presyo sa baboy ang tugaman sang importation kag epekto sang African Swine Fever o kon ASF. Sa Bacolod City, napulo na kababoy nagpositibo sa ASF sininga tuig. Samtang padayon naman ang random testing sa City Veterinary Office. Well, number one, effects ng ASF sa aton. Secondly, may importation, hindi na niya diri sa aton, no? But national ni na there is may ginpahanugutan mag-import liwat no, sang baboy. And thirdly, maybe because of supply and demand. Because ng ASF, kita diri, do medyo ang supply ita siguro na apektado. Sa number 4, 3rd District Board Member Andrew Montelibano ang nagsiling nga siya kaupo ng mga alkalde na nagalaom nga wala sa may matabo nga bungguanay sa 2028. Wala pa man sang may nalabutan nga desisyon ng tag sa kapartido kag ang coalition nagagwa ang ngalan ng 2nd District Representative Alfredo Marañon III kag 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga magasambuwa sa gubernatorial post sa Palabuton na PNBI. Para kay Montelibano, kay pareho man nga maayo magpangalagad si Marañon kag Benitez, labi maayo kung sila nga duha ang magapabilin sa serbisyo. Samtang ginsiling ni Montelibano nga wala na sang pagbago pa sa iyang nga desisyon nga magbalik
sa Murcia. Yara na siya karon sa iya nga ikatlo kag final term bilang board member. Luyag niya nga mangin vice mayor sa Murcia sa 2028 nga pinili ay si Councilor Enehio Gravino Jr. Kuya mo na yung ako stand, no? Mas maayo nga ara sila duwa sa posisyon. Kaya kung magbungguanay sila, one will go down and one will go up. Hindi ba? So kanugon, if they both have a good quality of service, kanugon if one of them will not be in service for the next 3 years. So amula, kung makita nila tanan, amuna na ginahope ginamon. Mas hindi lang ako, even the mayors, pinahope pinasang tanan na wala gid sang inaway. Kay para tawhay ang pagserbisyo gyapon sa Negros X. Sa number 3, masobra sa 40 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo kag quarry equipment na kumpiskar sa Moises Padilla. Nakakumpiskar ang PNP sa Negros Island Region sa masobra 42.6 million pesos nga balor sang smuggled nga sigarilyo, heavy equipment nga ginagamit sa quarry kag iban pa nga pagkabutang sa separado nga operations sang Martes. Yara sa 447 ka master cases sang sigarilyo nga nagabalor masobra 26.6 million pesos ang na-recover sa Purocogo 1, Barangay Alimango sa Escalante City sang Martes sang gabi. Dakop sa operation ng 29 anyos nga lalaki, ginkilala kay alias JC, taga Sagay City. Matapos matukiban sang otoridad nga siya nagauyat kag may control sang shipment. Samtang 7 ka mga persona ang ginaresto kag yara sa masobra 16 million pesos nga balor sang heavy equipment kag quarry materials ang nakumpiskar sa Hacienda Bago, Barangay Crossing, Magallaon sa Moises Padilla. Ginpatigay ng operation matapos ang impormasyon nga may illegal nga quarry activities sa Binalbagan River, kundiin may yara sa mga persona nga nagapanguha sang balas, graba, kag bato, kag ila ini ginakarga sa dump trucks. Nakuha sa lugar ang isa ka backhoe, 4 ka dump trucks, 2 ka record books, kag 8,000 pesos nga cash. Sa number 2, kasos ang kinawatay sa Bacolod City sa bulan sang Agosto nagsaka. Pila ka mga insidente nakuhaan sang video pero wala ginareport sa kapulisan. May report si Richard Caballero. Sa kuha sa sininga CCTV sa CL Montelibano Street sa Barangay Villamontes ang Sabado, makita ang 3 ka minor de edad nga nagalakat. Matapos ang pila ka segundo, nagsunod ang 2 ka lalaki nga nagasakay sa e-bike kag ginpalapitan ang mga minor de edad kag hana nga may bugnuton. Gilayon man nga nagdalagan ang 3 ka bata samtang nagasinggitan. Makita pa sa video ang pagkadusmo sang lalaki gani wala na niya malagas ang mga kabataan. According sa report nila, yes. Wala siya na pagkuha sang gamit. Actually, ang sa 3 to kabata is una nato nila ang anak nila sa pag-report sa pulis. Then afterwards is ang nadulabis na chinilas, rock slippers. Hanggang nadula ko ng sa e-bike na nalose control siya pero wala man nakuha yung e-bike. Wala may ginapili ang kawatan. Nakuhaan man sa video ang paglagari isang 3 ka kawatan sang gate sa isa ka balay nga ginakaayo sa Barangay Tangob sang Domingo. Matapos nga makakas ang gate, gintuwangan nila inihakwat. Suno sa mga saksi, ginsaway nila ang mga kawatan apang wala ini nagpamati. Wala naging palapitan pa sa mga saksi ang mga kawatan bangod may mga dala sila nga patalom. Suno sa PNP, ginpa-scrap sa mga kawatan ang among gate. Ang sa gate, ma'am, is unluckily, wala siya na-report sa ato. Kadako, amo na ganing point, kadako sinasang gate para ibalik niya. Kadali, ito tani dakpon ko na-report sa ato. Then, yung pakatuan natin sa investigator natin as hindi naman interesado ang
Ginakuha nga mo kung bag-o gito siya nga insidente. Accordingly is daw bag-o siya nga incident. Pero tamad ang tag-iya magkuhan. Nagpadulong man sa talatapan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang tiglawas sa pila ka mga telecommunications company bangod ginakawat man ang ilang mga kable sa sulod mismo sang ilang mga cell sites. Sa sulod sang duha ka semana, 15 na ka beses suno sa ila nga ginakawat ang ilang mga kable, gasolina kag mga saway. Ang pagkawat sa mga kable sa cell sites ang ginatudlo man kabangdanan sa pagkadula sa mga signals sang mga telco. Kung lang tawon mo ang inyong mga cell towers, remote places, either tama na sa kapunta, tama na kasulod nga wala pala palibot nga panimalay, so hulong doon gid siya nga bantayan sa pulis naton, which is quite a challenge para sa ila kay may iban man sila nga lugar ginarovingan. So that's one, beef up security, ginhambalan niya nga hambalon yung mga telcos, yung mga magdugang gid security. Tapos nagapanawagan man siya sa aton nga mga gabaligyaan, scrapan nga kung pwede if nagasuspetso sila nga halin sa kinawatan, hindi na lang pagbaklon ang ginabaligya ng mga. Ginareklamo man sa publiko ang pagkawat sa mga metal railing sa downtown area kag pila ka mga esplanade. Sa bulan sang Agosto, nagsaka sa 35% ang kaso sang kinawatay sa syudad, kagang halos parehas lang nga sospek ang ginatudlo. Pero suno sa kapulisan, wala man sang may nagareport sa ila kag ginapost lang sa social media, gani hindi nila ini maaksyonan. May mga tion man nga nagakadakpan ang mga kawatan, apang wala man sang luyag nga magpasaka sang kaso. Ang isa natong minalantaw is most of them is kwan sa sa sugal. Sa sugal kag sa gagamit sa kwan sang illegal nga drugs. Actually, amo na siyang nakita naton sa mga profiles ang aton diri ng mga suspect. Mas pabaskoron sang PNP ang police visibility para mapaganhagan ang kinawatay. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, 22 ka eskwelahan sa Negros Island Region gintugutan sang shed nga mapasaka sang tuition kag iban pa nga balayran. Ginanunsyo sa Commission on Higher Education Negros Island Region o kon SHED NIR nga sa idalom sang SHED Memorandum Order No. 3 Series of 2012 kag aprobado sa Commission and Bank ang pagpatuman sa ginaduso nga saka sa tuition kag iban pa nga school fee para sa academic year 2026-2027. Para sa Negros Occidental, yari ang mga eskwelahan kag universidad. VMA Global College, La Consolacion College Bacolod, La Consolacion College by City Silay Institute, Colegio de Santa Ana de Victorias Incorporated, Riverside College Incorporated, Southland College, Central Philippine Adventist College, Mount Carmel College, University of Negros Occidental Recoletos, Colegio San Agustin Bacolod, University of St. La Salle Bacolod, College of Arts and Sciences of Asia and the Pacific, Sacred Heart Seminary, Cabancalan Catholic College, Cabarrus Catholic College. Para naman sa Negros Oriental, Villa Flores College Foundation University, Siliman University, STI College, Dumaguete, St. Joseph College of Canlaon, St. Francis College, Gihulngan. Sunod sa CHED, ang approved application, ang subjects, applicable requirement, conditions, kag compliance provisions sa idalom sang CHED Memorandum Order No. 3 Series of 2012. Sa Good Vibes, nakakadto ka na sa ginatawag nga yahong-yaho nga palaliguan sa Banwa sang Lucia. Ini ang isa sa mga ginapabugal sang barangay Canlandog. Isa ini sa karon sa mga madamo nga spots sa Banwa sang Murcia nga ginakatuan sang mga turista para sa mga beginners o kung hindi luyag sang inoras nga laktanay. Ang yahong-yahong ang pang-entry level para sa hikers nga gusto maka-experience sang katahom
sang nature pero hindi amo sina kalayo. Makita ini sa Barangay Canlandog sa Murcia. Gin-recommend nga magkuha sang guide magsaka diri kay kabahin na ini sang Northern Negros Natural Park o kun NNNP. Kag naga-require man sang permit. Sang una sulumpaan ng dalan pa Canlandog pero subong na semento na padulong proper. Sa unhan sang Canlandog proper may area nga pwede bilinan sang salakyan o kun motor para hindi na tama kalayo sang lakton. In less than an hour nga lakat manlambot ining yahong-yahong. Timing lang tapos mo pabalahas hiking, makapahulong ka na diri. Manubo lang ang hulog sang tubig kag ice cold. Naga-blue ang color sang tubig sa madalong nga parte sang linaw nga daw yahong ang shape. Madalom ang tunga nga porsyon sang linaw. Pwede makapahulong sa matinaw nga tubig. Maglutaw ka diri, daw ga float ka sa hangin lantawon sa katinaw sang tubig. Matinaw kag mabugnaw nga tubig, ini ang ginatanyag sang yahong-yahong. Isa sa mga bugal sang Barangay Canlandog. Kag of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Jonathan Tere, hambalya maayong hapon po, and Chona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros, watching from Singapore. Kagamoy atong top 10 stories of the day, tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares, maayong hapon.